Sa Bacolod City, rambol sang mga pamatanon sa Balay Ilimnan nakuhaan sang video. Kapulisan nagpasalig nga mas pabakuro ng ila pagbantay sang mga ilimnan kada gabi. Yaring report. Daw pareho nga shooting sa isa ka pelikula ang video nga kuha sa isa ka ilimnan sa Dalan Ramos sa syudad sang Bacolod sini nga weekend. May linagsanay, may sinumbaganay, ang iban. Nagamit pa sang bangko agud mapuruhan ang ila kontra. Insigida nga nagpatunga ang mga bouncer kag sikyo sa lugar, apang kulang ila puwersa agud mauntat ang mga nagahara-hara nga pamatanon. Ini nga eksena ang natabo sa nagrambol ang mga pamatanon. Ginapatihan nga ginabugusan sang hindi lang duha, kundi pila ka grupo. Bangod sa natabo, pagahugton sa may istasyon sa kapulisan nga may ilimnan ang ila operasyon kun gabi. Hindi man actually kinanglan gid sang bouncer, kun may ara lang gid sang security guard or watchman nga every time may magsulod nga mga customer nila, i-toro check gid nila kag amo man nga every night ang mga pulis nagalibot gid sa mga ilimnan. Sabay sa Villamonte kag Government Center, curfew kag oplan bakal ang hugot nga ipatuman. Sa Handumana naman, ginapaabot nga magsak ang numero sang ginamo sa pagsugod sa bakasyon. Kung lalaki naman, dapat i-guide taman nga dapat hindi man sila ang fun tabala, hindi na mag-cross across the limitations. Fun lang siya pero dapat clean fun. Dapat una na nga nanging kontrobersyal ang lugar bangod sa twerking sang nagligad niya tuig. Nagdusogani sang resolusyon ang konseho sang barangay agud matap na ang ginamo sa lugar pinagi sa pagtipon sa mga tag-iya sang bar kag pagdugang sang gwardiya. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.